Enrique Razon, mainit nga ginabi-abi ni Mayor Treñas. Pila ka mga palaabuton nga proyekto, ilagin sa gulanunan. Nagbisita sa syudad sang Iloilo ang business tycoon nga si Enrique Razon kag nagpadulong sa opisina ni Mayor Treñas. Mainit man ini nga ginabi-abi sang alkalde. Si Razon amo nagapanag-iya sang More Electric and Power Corporation nga wala lamang nagabulig sa kasuwagan sang syudad bilang nagahatag sang supply sang kuryente, kundi isa man sa mga permi nagasuporta sa mga proyekto sang syudad. Nasa gilanunan man nanday Mayor Treñas kag Razon, kaupod sa Dairuel Castro, City Administrator Melchor Tan kag iban pa nila nga kaupdanan ang nahanungod sa underground distribution system sang kuryente sa bahin sang Kalye Real agud mahawanan ang matahom nga view sini. Isa man sa ilagi na plano ang mga port developments nga makabuhin sang kapin 80% nga gasto sa shipment kag mga bunga sang maayo nga logistics industry diri sa syudad sang Iloilo. Naghatag ba ng alkalde sang token of appreciation kay Razon bilang pasalamat sa suporta nga ginahatag sini sa syudad. Subong adlaw, gininagurahan man ang 3036 MVA new megawatt substation sang More Power na rason sang pagkari ni Razon sa syudad na gintabungan man sang alkalde. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.